baliktad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Action Reports First Portion. Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Vice Mayor pamilyaran nagpanugyan sa mga public official magpangita sang lehitimo nga trabaho matapos ang pagkadakop sa barangay Kagawad sa alis sa buy-bust operation. 8 ka mga persona dakop bangod sang illegal nga pagpanahor. Police Station 8 nagakinahanglan sang IT expert agud makuha ang deskripsyon sang persona nga naglutang sa negosyante sa barangay Tagob, tinalikdan nga simana. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginaproseso na sang Department of Justice ang whole departure order batok sa suspendidong Bureau of Correction Chief Gerald Bantag kag Senior Superintendent Ricardo Sulweta. Ini matapos pasakaan sang kaso murder ang duwa tungod sa pagkaulamid sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Suno kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi na kinanglan ang lookout bulletin order batok sa duwa bilang mga opisyal sang gobyerno. Hindi sila makalin sa pungsod nga wala sang pahanugot sa mga natungdan kag wala sang travel authority. Nanawagan man si Remulla kay Bantag magbulig sa ginahimo nga investigasyon kun matuod suno sa iya nga wala siya sa kahilabtanan sa pagpapatay kay Lapid. Dapat na ini nga magpahayag kag ipabutyag sa publiko ang tanan nga iya nahibalaan sa kaso. Tuod man, kung wala ka sang kahilabtanan, dapat subong na. Ginbandiran na ngalan mo sa halos tanan nga mga pamantalaan, telebisyon, radyo. Ikaw ang ginatudlo nga mo ang mastermind sa pagpapatay kay Percy Lapid. Kung matuod nga ginapanginwala mo ini, aber, bulig ka sa NBI kag Philippine National Police. Sing-along na ang tanan mo nga nahibalaan batok sining nangin kontrobersyal nga pagpatay kay Percy Lapid. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na. Ang mga balita, isyo, panamyaw, kag iban pa, tagsa kakaagahon, ibalik naton ina karon dugay-dugay pagkatapos sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya, pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos kami Tapos sa may maskila. Last time, antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard.
When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra
Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga Action Radio Philippines Standard Time las 4:18 na morning na sa Bilog Gadakban sa Bacolod Bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa malaputan sang signal sang Action Radio Bacolod. Kamusta kamo? Oy, 46 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na naman, 53 días na lang, saylo na kita sa tuig 2023. Kamusta? Ang aton mga utod balangon na kamo may klase, may opisina subong. Ang iban nakapadulong na sa Mercado Libertad, Burgos Central Market, mga pala-pala, bakal na sudan, mangluto na pagkatapos ng kabataan papaligua, pamahaw, larga sa bulutuan kag ang mga naga-opisina. Kamusta ang palibot sang syudad sa Bacolod? Nangin mataway ang panahon, suno sa pag-asa. Aber, check upon tang aton patrol, observation report sa palibot sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa ating nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sa mga dalanon sa syudad sining kagahon, always good. No? Masyado gid ka tawhay. Wala pa ko sa may nakita ang Action Fred. Nga mga traditional nga mga salakyan sining aga. Nga nagabiyahe even kung going sa area sa Barangay Bata o kung ang iban halin Barangay Bata going Libertad, way kita sa may nakitaan the same kagina Action Fred sa may area sa Burgos nga nagabiyahe sa going Santa Fe, going sa area sang home site kag iban pa no particular sa may area bala sa may pakadto area sang Granada wala kita sa may nakita na Action Fred no only ang nakitanta ang ining mga tricycle subong sini halin sa dalan sang Lacson liko kami Action na Fred dalan Ernais ni Action na nani kailan taon taman ang pila ka mga sitwasyon sa area sa Libertad na lakip ng diri Action Fred kung madala ta pa ang presyo sa mga utanon no kay sining kaagahon masyado man ka tawhay from area sa Hernais makitaan ta lang Action na Fred yung mga tricycles nga naga-parking no sa kilid sa dalan arena sa may dalan sa mabili. Action Alvin, yes sir. Kamusta sa dagyan niyo ang basura? Basura, Ayabaw. Good morning, IPM. Good morning. Hindi gid magwanta? Hindi gid magwanta Action Fred. Mo basura, even sa may barangay 9 Dampi Action Fred. Tubang sa barangay hall. Alas sa ginimo ng tambakan sa basura. Dawlal man gana mag-ubra ang IPM. Kung wala sila gana, paisla naton ina siya, mas timbrano kay manti. Ang Bacolod, kahuluya na ni Maho, na nga porte na kabaho, wala na hakotay basura, mas temprano, hatag ni sa iba niya, kaya kung wala na gana mag-ubra ng IPM, wala na magpanghakot basura, anong pampulos, pakawian niya pang syudad sa Bacolod? Correct, Action na Fred, no? Wow, dapat tatagaan din sa solusyon sa IPM. I don't know kung hasta tugtog din sila o kung... Bate ko daw, Disyembre, di ko mag-amon ng sitwasyon nga wala pulos nga serbisyo, mas temprano, kakaso na Na, sakto na Action na Fred. Kung way naman sila gana maghatag serbisyo sa Pumuloyo, mas mayad pa kung kakaso na gid lamang kay ti na ano pang pulusabi pagbayad sa taxes ta kung pigaw man ang serbisyo sang IPM. Amo na ang problema. Dalan sang mabini Action na Fred
may pipila ka mga salakyan di pasahe, hindi ba lang ang traditional nga mga salakyan ang nagbiyahe, no? Karon nga aga, actually, parking sila sining kilid, Action Fred, no? Sang Libertad, particular sa may Dalco, bala Dampi, gakulat man sila sa mga salakyan nagikan man sa Southern Negros ang biyahe going man sa area sang Singgang Airport, kagang iban Action Fred nga nagbiyahe going man balik sa barangay Bata. Sining nga kagahon man sang nasiring tanang kalabanan niya biyahe mga tricycles, no? Gadulong sang pila ka mga mga pasahero, pero in general masyado pagid ka tawhay ang dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Ang ibantah nga mga kauturan amat-amat naman sa pagplastar, no? Sang ila sining nga mga baligya skilled mismo along bagsakan area, particular sa may tubang sang UNOR, may mga naga-parking plastar na sang ila sining nga mga baligya action, Fred. So far amo ni ang pila ka mga sitwasyon karon sa sining kagahon sa may area sang Libertad sang siling kana amat-amat naman sa pagplastar sang ila sining mga baligya. Ang observations ng patrol ginadulong sa inyo sang report sa patrol with aksyon Nani Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:24 na. Anong natabo sa IPM? Wala ang slagana magserbisyo sa siyudad sa Bacolod. I-surrender na lang nila yung ila kontrata para liwat makapili naman ang siyudad sa Bacolod sa bag-o nga mga manugkakot basura nga mas mapisan blaya. Inablang daw wala ya ginapakawian ang siyudad sa Bacolod nga daw nanimaho na kita. Di anong ilabalibad, wala sila salakyan. Daw kumplito man salakyan, daw kumplito man tao. Ano na tabo man nga daw ginahungod gid nga hindi pagakoto na basura lambi na gid sa mga subdivision. Kung daw wala na gana magtrabaho, uli ang kontrata kay makapili ang siyudad sa Bacolod sa isa sa kung sino man ang maluyagon mag-intra sa bidding sa manugkakot basura sa siyudad sa Bacolod. Hindi lawog-lawog pilak milyon mo ang budget, tamak mo kadako-dako sang budget pagkatapos tinamaran ng ila opisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Anano ang pamahaw naton karon nga kagahon. Mao nahidlaw bala ko sang nylon shell nga sabawan mo, no? Butakan mo luya bala, paitan, tapos kapayas, may dahon katumbal. Daw kanamit paulihin mo na ang nylon shell, pagbukas siya, amo na luto na. Amo na pagbakit mo. Tapos may ara kalamayo nga karahob lang nga tigi sa pagprito. May sinamakan ka. Sos daw amo nang ginapulo pangita sa ginhawa ko karon nga kaagahon. Pagkatapos ang gaserve mo bago lang tapos maligo, gatampi lang tuwalya. Wow! Kampyon ang pamahaw naton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na. Si Toto Ruming Estrabon Hidalanga unagid taga Barangay Talaban Himamaylan ga monitor. Si Rochelle Evangelista Morning monitor kabila sa Barangay 14 Dawis o kung Dawis upod sa asawa ko nga si Annalyn Evangelista. Daw temprano pa liso ang aton nagapinitla kita aga pa.
kay Kenneth Grate, good morning man. Kay Jose Mungcal Torilla, monitor sa Binalbagan. Kay Mirian Juso, good morning. Patamyaw naman sa Barangay San Agustin, Isabela. Kay Mariel Juso, Rodmark Rodrigo Juso Jr., kag Rodrigo Juso Sr. Kay Junalyn Ninyaldi Crepito, good morning. Tamyaw ko kay R.R. Joyjoy, kay Edgar Cepeda, Julio Siles, John Dexter, Kit Bacaryula, Karin Guzman, kag Lager Di Quilla, adlaw-adlaw naga-monitor. Nira kay Jima Pernia Bagaan, good morning ko sa Aksyon Radio. Kay Doy Artor, kay Bing Bagatila, kay Jose E. Erson Lapinig Honyo, good morning. From Stonehaven, Barangay Granada, tamyaw ko lang blue sa likod Nissan Raymond Marañon. Salamat gid. Kay Ryan Bilio, dira kay Nilpa Jane Arco, good morning. Tamyaw batian ini nga tingog subong kay mabatian ko, makita ko pa. Ikaw gali si Fred Salanga. Padayon lang sa pagpalipta sa balita sa syudad. Kay Iljan Cabonilio Paburrada, good morning. Monitor ko dia, good morning gali sa taga-sityo Amilis, Barangay Santol, sa Binalbagan. Sige, Ariglado. Kay Kenneth Grate, good morning. Tamyaw ko lang taga-Bantayan. Si Jubal Trinidad. Si Jubal adlaw-adlaw ni. Suki ni sang Aksyon Radio. Kay Dor Arthur, good morning sa tanan nga staff sa Aksyon Radio. God bless God. Kay Renato Tanuan, good morning. Watching live from Hacienda, Josipa, Isabela. Tamyaw kay Ryan Bilio kag kay Brad Mating Nipales. Sige. Kay Roming Estrabon Hidalanga, good morning man. Kay Nilpa Jean Arco, monitor kami dia. Sa Daman, Saudi Arabia. Patamyaw sa taga-Barangay Maaw. Taga-Barangay Maaw kuno, good morning sa inyo. Okay, Ariglado, may lang nga pag-monitor. Kay Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Reubin Tampos kag Bob Rancia, good morning man. Si Toto Raul Alibuga, galadlad gira pamahaw mo na. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Kay Ana Diaz na Sampurok Balulan, Bago, good morning. Kay Josing Tupas, dira sa Barangay Sumag. Kay classmate ko Ipren Pumpirada, kag Nets Alarcon, good morning. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes, Bilmonte Pamili Sampurok Riverside Sumag, Dilag Pamili sa Sumag, good morning. Kamusta da si Philip Bilisa sa Morsya? Si Pare Kinit Pamundugay, wala kami magkinit anay ba? Kay Marvin C, good morning. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilla, yagabugtaw na ni Subong. Kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si Pareng Istoy Querido, kamusta? Ga walking ka na? Sige na, para magpagsik ang kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. By the way, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon ha. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangas ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako.
Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquito. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon
instruksyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambo Seksyon sang Luzon. Ang bilog nga Visayas, Palawan, upod na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro may pipila ka mga bahin nga medyo magulugal umon ang kalangitan. May panalagsa nga pagtupa sang ulan, may mga pagpanuguob bangod sang localized thunderstorms. Pero sumatotal, maayo ang panahon. Kamusta? May mga kilala ka mo nga magagwa sang exam sa pagkaabogasiya, mga 10,000 man ka naggraduar sa pagkaabogasiya makuha sang bara kinapangamuyo ta bisan paano nga makapasar kamo. Bao sa bilog nga kalibutan wala sang may pinakadamo abogado kundi ang pungsod Pilipinas. Ang buot silingon dihamak man kadamo abogado, dihamak man kadamo kaso. Kalahin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Si Ana Sinuro. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Si Jubal Trinidad. Bao! Si Primo Kudan Haliko. Primo, good morning. Oho. Kay Buboy Plutinya kuno. Kagbong Mahinay, good morning man. Upod-upod man sa ato na. Tagsagid kaagahon. Kay Rimar Biranyo Lingoste, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Hel Lucina, tamyaw ko mama ko, Jima Lucina, utod ko nga si Nuli, ga-monitor sa siyudad Sangbago. Taga siyudad Sangbago, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Christian Kabalan Kasipong. Aksyon ped, tamyaw ko ang pagpamati sa pamilya Kasipong sang barangay Manghanoy. Sige, labinagid kay Papa Felix kag Mama Amay ga-monitor sa program. Salamat gid. Kay Imbong Jucampo morning. Okay, walking time na. Sige, walking para mapagsik ang kalawasan. Kay Jure Montiliano dira sa barangay Vista Alegre, good morning. Taga Vista Alegre, maayo lang nga pag upod-upod sa aton duludugsing sa tion sang kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich. Pinili ko ang Life Extension Vitamin... Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibo na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis.
Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life.
is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang na tabo sa aton transport sektor dire sa siyudad sa Bacolod. Daw maayo man kuno siling sang grupo sang transportasyon ang paghatag kuno konsiderasyon nga wala anay sang dakpanay sa mga tradisyonal nga jeepney sa Bacolod sa sulod sang 15 días sa no ini masugod karon nga adlaw.
Nobyembre 9. Ti wala anay dakpanay. May mga pagsinapol. Pati gayunon ang mga lideres ang transportasyon, may ginpadala sila nga sulat. Ang sulat na apidira o kung nalakip ang ila panawagan nga palawigon sang 2 ka tuig ang pag-operate sang traditional nga jeepney sa Bacolod. Wala sang dakpanay kag ang pagpangabay sa LTFRB nga magkadto sa Bacolod para sa renewal. Ti ilang taon tani kon anong matabo kay man ang modernized nga jeepney daw ikasa na ini sa masunod nga tuig. Ti pangabay sang mga traditional nga mga jeepney driver nga kung may mo tagaan anay sang ligwa 2 ka tuig wala dakpanay. Ti pagkatapos ang 2 ka tuig posible base kon amo na ang pag-arangka sang modernized nga mga salakyan dire sa syudad sa Bacolod. Depende pa na sa negosasyon kay daw ang iya sang gobyerno nga ipatuman gid ang modernisasyon sa mga salakyan kag dulaon gid ang mga traditional nga mga jeepney. Depende ini kon sino ang mga ibabaw, kon bala tagaan paligwa o kon hasta lang tapos bulan o pagkatapos sa Disyembre kag sa bulan sang Enero may ara na mga pagbulubag-o nga mando ang LTFRB. Kadaw desidido sila nga ikasagid ang modernisasyon o kon ang mga modernized nga jeepney nga amulang ang makabiyahe dire sa syudad sa Bacolod kag hindi na pag-renyuhon ang franchise sang mga tradisyonal nga mga jeepney. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na. Kay Karen Miraflor, good morning, monitor dire sa Barangay Tangob. Taga Tangob da, good morning. Kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning. Watching sa Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan City. Si Milili Uligo, morning Tamyaw Ma'am Vanessa Star kag Doc Mat Mayo, Jinke di Alagdon, Noel Amar, Alex Muntisa kag Boss Lito Baba. Kay Aisin Panganiban, monitor kami dia sa Sinda Makamig 1, Barangay El Lopez, Silay City. Kay Domingo Barniso, good morning man, kapita. Good morning dira kay Pili Ason, Renato Sima Amar, tanan Barniso family sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Si Dante Makilan arana. Si Aida Alunan, tamyaw ang taga Barangay Granada ga monitor. Taga Barangay Granada, good morning. Kay ang ilagay yung dato Castillo morning. Tamyaw ko mga kabataan ko si Maricon Castillo, Gloria Moreno, Wilson Castillo Jr., Mario Ray Fernandez, Sarina Banaag, sa Lower Bicotan Tagig, kag Tagabanga Tutong Uno Barangay Pilisa, kay Tagoy Rico Dramatista. Ba si Rico gid? Ay kilala ya? Si Heidi Magallanes Haranilia, good morning. Tamyaw ko si Rocky Bilen, kay Nabil nga aga pa nagapamati sa Hacienda Makamig 1, Barangay Ilopez, Silay City. Kay Salvador Tanalion, morning, kapitan ni Teba. Tamya ko day si Sofia Angel Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra with love. Kay Pili Barniso, good morning. Monitor kami diya, samtang galuto sa kusina sa Barangay Tangob. Kay Duming kag Dorothy tanan Barniso family. Si Vanessa Mayo ari na. Happy Tuesday kuno sa ila to. Baw, ti kamusta Mayo man ang Wednesday day. Shout out lang kuno kay Sir Milili Uligo. Happy birthday. Baw, daw kahapon subong nga birthday ni Milili. Oh, sige, salamat sa greetings suno kay ni Jinky di Alagdon. Dira sa Arizona, USA.
God bless. Okay. Kay Julpa Caritativo, morning. Tamyaw ko lang si Bindol Family, Rolando Kulot Caritativo. Advance happy birthday kay Honorable Tripon Jopred Sapanta sang Barangay Robles, La Castillana. Kay Gerson Panganibanda, good morning. Pamataga pangapit, tamyaw ko lang ang inkargado namon, si Choy Rodito Lapoos, sa Sinda Makamig Uno, Barangay Ilopes, Silay City. Sige, good morning landa. Kay Sirwin Hugos, nagapamatigid, Murina Esconde, sa Rasya, Barangay Sibukawan, sa Isabela. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat din nga impatigayan ng mga activity together with sa aming CHO kag sa aming mga barangay council.
Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Sudlon ta na ang report sa puwersa sang aton kapulisan. Police Station 8 nagakinanglan sang IT expert agon makuha ang deskripsyon sang persona nga naglutang sa negosyante sa barangay Tangob, Tinalikdan nga si Mana. Police Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, action friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. IT expert ang ginapakita karon sa Police Station number 8. Agod ipaklaro ang kuha sang CCTV. Sa duha ka mga persona riding in tandem nga nagtiro sa negosyante nga si Jerry Gasindo, tinilikdan nga si Mana. Ini ang palayang ni Police Major Jury Puerto, hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Action Radio. Kay Puerto Action Fred, 4 ka mga CCTV sa nagklalaing ka mga gulo ang na-captured sili pasunod kag pagwa sa lugar hasta gintiro si Gasindo sa Daralan Arneta, Barangay Tangob, nagligad nga si Mana nga nagresulta sa iya sili kamatayon. Sunod kay Puerto Action Fred, posible naghimo sang peke nga account ang mga suspetsado agud magpa-deliver sa pagkaon kay Gasindo hasta nga sa uli ini siya ginsundan pasulod ka pagwa hasta nga nakalabot sa lugar sa din siya ang gintiro sang riding in tandem gamit ang kalibre
19:45. So kung sir may mga CCTV na nakuha, pasulot na sa Tumaro, HTV, Pakagwa, so 4 na CCTV nakuha ta, kung may profile sa atong suspect, ay lang nasundan na siya, kung adlaw, mga gintiro siya. So ang nasa customer na sulot na Tumaro, pagwa, ay may mga CCTV na nakuha. Pagin plano kay ang booking niya mga customer sa sulot na galin, sa napa-deliver, pagwa, sundan na lang siya. After nakalapot, ito sa Karimsen, sa gintiro. Posible, nimo itong bukos account para lang ihatak sa pwede lugar para mag-deliver. Dito sa kinula, sundan na lang siya pagwa. After deliver niya. Sunod na siya, kung may mga CCTV na nakuha, apat na capture sa CCTV, apat na mulot. Pero yung pag-capture sa CCTV, sir, hindi gid klaro ang kwansang suspect? Ang iyag lang helmet, katong sa ulo, ang nagtiro bala. Ang iyaya nga driver, full face na helmet. Ang isaya, ang bigger bantaya, naka-tube pero kitao ng mata ka sa ilong niya. So, madali ka ito na-identify ka ang profile ng iyang mga body marks. Kita pa kami item lang na may man, na mag-zoom pa may nan, ang iyang itsura pa ang mansalawan. May mga tato o wala, anong marking salawan. Kamusta siya ng kooperasyon sa pamilya? Dali, nakatong pamilya, ang mga kabata sa amon. Amo to nga nakakuha pamilit na ang mga customer nga dito sa may HDB. Sila na nalakan sa amon informasyon ang pamilya, mga kabata ni Jerry. So, amo to ginsubay naman mga CCTV na nahakit namon dito nga dito sa halin. Ginsundan sa verdict standard suspect. So, itong account, sir, posible bugos to, sir? Bugos para mag-booking sa iya. Para yung taxi. Police Major Jory Parto, Hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbano nag-report. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:09 na. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Ngapita, tamyaw ko pamilya Bandoy, Igid, kag Villanueva, sang sitio Dawes, Hacienda, Luguay, sa Silay City. Good morning kay Milagros Morales. Sa gyapon, aga-monitor sila ni Edgar Morales sa Barangay Maaw. Taga Maaw da, good morning. Kay Cecil Bermilio Panganiban, good morning. Tamyaw ko lang nung Gerald Haranilla, dumlaw sa Silay, Halonggid sa biyahe. Alin sa Sinda Makamigono, Barangay Ilopes sa Silay. Kay Billy Albay, ngapita, with puto ba? Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning. Kay Isabilita Giroy, morning. Pamati kami dia sa Barangay Handumanan. Taga Barangay Handumanan, good morning. Kay Dodge Dalidada, morning. Kay Perla Dalida, kag kay Sinika Mahilom. Kay George Madrid, naga-monitor kami kada aga. Siyudad sang Cadiz, aga pa ang ulan. Halonggid. Kay Gerald Haranilla Dumlao, good morning. Ari kami diga pamatig yapon sa inyo istasyon. Tami ako kanday Mama Puka ga pamati sa imo report. Pirmi. Sige. Tigang pa aga. Aga pagatigang gali. Kay Tisa Cecil Bermilio Panganiban, good morning. Dira kay Choy Butsoy kuno. Kubayaw. Kay Juan Cordero, ga-monitor kami. Wala pa maluto ang pamaha. Kay Melvin Piñapel, good morning man. Mailang nga pag-monitor. Tagsagid kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang mga grupo sang cells nga ginatawag Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid ka mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Lupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid boss damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Friend sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Las 5:16 na. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 23-26. Una nga bula, resulta 23 kag 26. Second draw, 29-5. Ikadua nga bula resulta 29 kag 5. Third draw
15-2. Ikatatlo nga bula, resulta 15 kag 2. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang luto 3. Una kita, 649. Ang jackpot, 24,838,726. Are ang kombinasyon. 49, 7, 41, 10, 15, 25. Kombinasyon sang 649, 49, 7, 41, 10, 15 kag 25. Sa ilo kita, 658. Bao kadako-dako na sang jackpot sos. 203,672,278. Bao kung ikaw maka-jackpot sini, bot, lipat na pilido mo. Ang jackpot, 203 milyones, 672,278. Kombinasyon, in any order, 18, 5, 49, 2, 53, 48. Kombinasyon sang 658, 18, 5, 49, 2, 53 kag 48. O may nagjackpot na, porting manggad ni. Ikatatlo, baw, sa 642, gamay lang ang jackpot, pero may duwa nga nagdaog. Tungaon nila ni, ang jackpot, 5,940,000. Ang jackpot sang 642, 5,940,000. Dua ang matunga, kay dua ang nagdaog. Aring kombinasyon, base kamo ang nagdaog. 9, 6, 29, 7, 5, 19. Kombinasyon sang 642, 9, 6, 29, 7, 5 kag 19. Okay? Kamo ang nag-jackpot, gamay-gamay na ni proti milyon man. Tungaon nyo ang 5 milyones. Milyon na. Bisan isa ka milyon na nga ni, okay na no? Dako na ina, tini pang 5,000, dua sila ang nagdaog. Kita mo lang kapalaran. La 5:20 na, kay Juby Mage, good morning, gaponitor dia, gapangapi. Kay Roger Dikit Umalsa, o tanan nagapamati sini nga aga monitor ko di sa Sipalay. Taga Sipalay, good morning. Kay Evelyn Sinaon, morning. Ga-monitor kami ni Nanay Banjilin Kaglani Hulagay, sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Taga Barangay Alihes, good morning. Kay Marialyn Bilar Hakolbe Lombo, monitor ko diya sa imo sa sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, Gihulngan. Tamyaw ya pamilya Hakolbe. Kay Tisa Cecil Bermilio Panganiban, thank you gid kuno. Kay Utay Benedicto, tamyaw ko lang imusuki adlaw-adlaw nagamonitor sa programa. Kanday Arce Europa Sonia Pagunsan, Lilia Castellones kag kagawad Marcle Canilio sa Barangay San Jose, Sipalay. Kay Heidi Magallanes Haranilia, good morning. Kay Katibir, good morning. Kay Art Tandoy, morning ko na. Sa Sinda Panggulayan Central, Maaw, napadala 75 ka-stars. Thank you, Gid. Kay Lubic de la Luna, good morning. Ari kami dia, gamonitor nga pita. Alin kay Pato Kagrubi de la Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Kay Rene Kasaklang, ara man siya. Bao, si Jinky de Alagdon, morning kuno. Kay Arthur Jeff Bilasor, Banisa Mayo, Kagdokmat Mayo, Mama Lulit de Alagdon, Papa Joe de Alagdon, Alma Uligon. Good morning sa inyo sa Barangay Pandanon, alin sa Arizona, USA. Sige. Nagpadala 50 stars sa 8 ka semana. Thank you, Gid.
kay Elmer Buyet Villamor. Good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Ari anay ho, ari ang pinaka-epektibo kag natural nga paracetamol kag pangtap. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GHW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat din nga impatigayon ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya
sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang City Hall, Vice Mayor Pamilyarano, nagpanugyan sa mga public official magpangita kamo sang lehitimo nga trabaho matapos ang pagkadakop sa barangay Kagawad sa alihis sa buy-bust operation. Balita City Hall. Detalye sini upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Bayo nga action Fred, nagpanugyan si Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran sa mga public official kag sa publiko nga magpangita sang lehitimo nga palangabuhian. Ini matapos ang pagkadakop kay Barangay Alihis sa Gawad Abi Araneta nga nakuhaan sang masobra 1.3 million pesos nga balora sang droga sa buy-bust operation sa may Alihis Takuling Road, Barangay Alihis, Bacolod City kahapon sang kaagahon. Ginpahayag sang Vice Alcalde nga iya kilala si Araneta kag nakaupdanay sila nagligad nga 2019 election. Para kay Familiaran, lessons learned ini nga hindi makapalagyo kung naga-intra sa illegal nga aktibidad. Si Araneta Action Fred ang nagserve nga SK chairperson sa Barangay Alihis tubtob nga nangin Barangay Kagawad. Lessons learned, hindi kakapalagyo. No? So, ti ko nang iya, non-available ay pity. So, man siya for, hindi lang gani sa public officials. Sa kanan, kita tas ang legitimate nga livelihood. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran. Sa mga mahilig magpangape pero health conscious, akong gina-recommend yung Life Extension Coffee Mix. Life Extension Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:32. Gusto na, mangita kamo sang lehitimo nga trabaho. Kay bisan paano, milyon man tuon na, pero
hindi ka man magdugay kung madakpan ka, ti kundi kit-kit kay Murias. Ang malain pati kung may ngalan ka pa sa susyudad. Ang ginapakawian mo na ang imo sini nga panimalay, mga himata kag kakilala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning. Si Cathy Beer niya, morning. Kay Bibot Siridon. Kay Mitoy Arqueo sa Barangay Binubuhan, Bago City. Kay Samson Sommelier Bibar. Tamiyaw ko da misis ko. Tina Bibar kag Bayaw. Mayma Antoy Tita Lourdes ang Purok. Anghela Gonzaga Gid, morning from Guam, USA. Ba, taga Guam siya? Kay Caminso Siason Biboso, good morning. Tamiyaw ko si Lerma Siason Disales ang happy birthday, subong. Aba, kaadlawan niya. Happy birthday kay Lerma Siason Disales, karun nga adlaw. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, good morning man. Tamiyaw ko si Lolo, Icol. Icol Danilo Hawod, bugtaw na. Kag mga monitor sa Purok Dulunan, Asinda Guba, Central Maaw. Kay Chow is Rabon, happy birthday kay Toto Rinan Jan Castañeda sang Enclaro, Binalbagan. Kay Rinan Jan Castañeda, happy birthday gid. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Si Utay Benedicto, anti-smoking ordinance, drawing lang, wala implementasyon, kag dapat may city ordinance, anti-vandalism, kay bag-o o pinta nga mga building, ginakuris-kurisan. Ustuman. Kay Roger Burgos, good morning. Tamiyaw ko Mama Winnie Giray Burgos ang Biscom Compound, binabagan sa kapitan ni Lolita Binyas, sa kapihan gali ni Lolita Binyas ang paglaom binalbagan, always gid naga-monitor. Kay Niliana Sabran, ga-monitor sa Barangay Tagok, Sabran Family, ngapita. Salamat gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Balik ako pagkatapos ini. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Sa iligal nga pagpanahor, detalye sini, upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Dakop Action Fred ang 8 ka mga persona sa separado nga operation sa kaprisan batok naman sa illegal nga panahora sa bahin sa syudad sang Bago nadakpan ng 53 anyos nga babae nga ginkilala kay Salvacion Macol, residente sa Poroca Matinipigon, barangay Lag-Asa sa syudad sang Bago, bangod man sa kaso diri nga pagtapataya bala sang STL o kung small town lottery nga wala sang permit action na Fred. Ini siya ang nadakpan sa bahin man mismo sa barangay Lag-Asan mga 1:26 ang takna sang hapon sang Nobyembre 7, Lunes nga adlaw action Fred. Na-recover diri kay Macol ang isa ka tally sheet, isa ka itom nga ballpen kag ang pataya nga 117 ka pesos. Sa banwa naman sang Kawayan, 4 diri ang managkaladakpan bangod action Fred sa illegal nga panahorang Pusoy 2 bala. Hindi man nagkaladakpan na mo Sanda Hilda Paules, 53 anyos, Daisy May Tamayo, 32 ang edad, Rene Belna, 52 anyos, kag Rodero de Sena, 43 anyos, tanan residente mismo sang sitio Talangnan, Purok 7, dra mismo sa may barangay Isyo sa Banwa sang Kawayan. Sulod diri kay Police Major Gary Alan Rizuma ang aktual mismo ining 4 nga naga-engage sa illegal nga panahor kag na-recover ang isa ka set sang playing card kon baraha kag ang kwarta nga 140 ka pesos aksyon na Fred. Nadakpan man sang Sagay City PNP, last 58 ang takna sang hapon kang Lunes man nga adlaw sa Puro Chris June Barangay Rafaela Barrera sa sulad sang Sagay ang 3 ka mga persona bangod man niya sa paghampang sang Tong 8. Ini man nagkadakpan mo Sanday Felix John Yanson, 24 anyos, Camia Viajidor alias Inday, 32 anyos, kag si Glenn Joy Marcuela, 27 anyos kag tanan residente sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Roberto Injapid Jr., ang acting Chief of Police ng Sagay City PNP. Nadakpan ini sila nga nagampang sang Tong 8 kag na-recover ang isa diri ka set sang baraha kag 112 pesos nga taya aksyon Fred. Sa tining 8 ka mga persona ang napreso karon sa custodial facility sa Natungdan, Manila nga police station. Ay, sa tatanan nga mga kaaksyon, sa mga mahilig dira magigop sa mainit ka kape kon kagahon, basta kape. Isa lang aton gina-rekomendado sa inyo mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee, mga kaaksyon. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, baparte ka namit sang sabor sini, hindi pa yan makapasulab sa inyo nga tiyan, di ko nagapangita kasang kape, isa lang ang aton marekomendado sa inyo. Dr. Alfred's Green Coffee, mga kaaksyon. Balita gikan sa NOCPO, ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Kay Marilo Travilla Catinoy, good morning. Ba, kamusta si Munsing Siukon kuno? Ari na di, Munsing, good morning. Kapi-kapi naman sila. Opo ni Joel Perido, ni Jubert Carrion, ni Mayor, ni Bida Tumbos, James Patalagsa, JC Sindico, Bibitan, Roger Aguirre. Gapol pa masyarda si Cano Rivera, wala na. Si Lore Apurado. Kay Nistorda, ka Concepcion Talisay, good morning. Mga minstede at Tiara Premi, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Monet Ruas,
si Nilson Distrito, si Larry Benitez, si Jok Torres, si Paried Tiamson, si Maral, si Billy Caro, si Jimmy Candelario. Kanay pulding hipis permanente na da sa kapihan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag medical doctor. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang may permigi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdungan na kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko. Nadala, nagig kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online. Mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa may skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako makulang. Siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay kisa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang God. Sa nga mga ayo, sige bakal silpon, ini ko pasensya na biri ang atong income, kulang gina sa atong ginagawi man. At sige lang pang kaya basi kaluyan, mangitakan sa ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihin, nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic.
ti amo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magutong malawagan kay kadamo man si na-intra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kag ikaw mablang wala. Philippine Standard Time las 5:52. Pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining 42 anyos nga lalaki matapos kinserbihan sa mandamiento di aresto kahapon sa barangay 16 diri sa syudad sa Bacolod. Ining naaresto ginkilala kay Christy Ray Hacosalem, 41 anyos kag residente sa muman nga lugar na sunod diri kay Police Major Ramil Sarona. Si Hacosalem ang ginakabig nga most wanted person under sa police station number 1 kag ini siya ang ginaresto sa grupo ni Patrolman for Hope Temporosa by virtue sang warrant of arrest sa violation sang RA 9165 ang illegal nga droga. Now suro kay Police Major Sarona serve sentence na ang mando sang korte para diri kay Hacosalem kagkaroon na hunong sa custodial facility sang station number 1. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio amo ni pinakamaayo nga suplemento batok sa infeksyon, dulot sa bakterya kag virus. Report sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Sa staff sang DPWH, good morning kay Pikineri Atar, kay David Garcia, kag kay Aaron Tunog Banwa. Morning sa inyo. Kay Idilaos kag Nanay Sabil sa Victorias, kay Crisilda Balindis Iman sang Panglao Bohol, good morning. Kay Vic Villamor Mantak, good morning, Monitora. Pamilya Villapro sa Barangay Maaw, salamat gid. Kay Juan Ogdamen, good morning man, nagamonitor ili Ogdamen kapamati subong sa Hasinda Kahilamunan, Barangay Maaw. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Kay Huma Lumina. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malaba. Sa Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Life Extension.